Pahayag sang presidente batok sa mga kaparian, wala sang basehan suno sa simbahan. Pila ka mga tumuluo nagpabutsyag sang reaksyon sa issue. Ining gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Pwede man gawin sa iyong chapel. Sunod mo ang simbahan, ito lang ang pare. Gapinagusto na lang si Presidente Rodrigo Duterte sa pagpagwa sang iyang mga pahayag nga wala sa lugar. Ini ang nangin reaksyon sang Diocese of Haro Social Action Center matapos nga liwat naman nga ginbanatan sang presidente ang mga kaparian kagin pahayag pa sini nga 90% sa mga kaparian ang agi o kun homosexual. Kami dapat nakahibalo. Pero siya daw infallible, daw sigurado sa sang 90%. Gani, I'm sorry Mr. President, you're lying. Suno kay Msgr Oso, ginalikaw lang sang presidente ang publiko sa matuod-tuod nga mga nagakahalanabo sa pungsod Pilipinas. Pangabay sang simbahan, obserbahan kag saraon sang presidente ang tinaga nga iya ginapangbuyan. Bangod initanan ang may kamatuuran. Halang dun ining opisina, kag pirmi naton ginasiling ang tanan niya ginahambal becomes policy. Kag nagapati kita tungod damo iya tao para mag-check, counter-check, recheck sang iyang mga datos. So may tendency kita nga magpati, matuod. But here is a president who does not respect the truth. Pati ang mga tumuluo ang nagpabutsyag man sang ila sini nga pagkadismaya sa mga ginahaboy nga akusasyon sang presidente sa mga kaparian. Hindi naman ang sakto nga ang pare mo layon, may moy. Laway man bisan ako nga mo layon, mga laway man sa akon. Samtang mayara naman nga ginpaiway na lang nga magpahilabot sa hindi pag-intindihanay sa tunga sang simbahan kag sang presidente. Hindi ko na kabalo sa mga presidente na una na ako mabuto ako pero depende na sila ilaya pangambang pangambali ako ya basta hindi lang ko ya pakialam. Neutral lang ko ya mga buhi lang isang akon. Basta ako, ang akon lang baligya, ang akon atindiron. Tapos simba lang ako kag magpangamuyo para sa akon kag sa akon mga pamilya, sa akong mga upod, amo lang na. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.